Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, executive order angot sa pagpaydalom sa Bacolod sa MECQ ginpagwa na kahapon nga adlaw. Voter registration sa Bacolod liwat gin-suspend. Sa mga balita nasyonal, pagdula sang terorista nga abo sa YAF, target sang militar. Korte Suprema nagtala na sa panibagong schedule sang bar exam. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-aksyon. So, kadasigid sa inadlaw. Dubag ulam man to nag September 1, 2020. Dubag ulam ko nag-amon Action Boy. Subong September 9 na. Anay na subong? Yes! Ay, naunsa man di ay. Amo na nagkalaburawan. Nalang tayo, wait, takabaro ko ng mga Dasig adlaw. to sa inor. Ay, no. Sa inadlaw. Oh? Perfect. So, ma-greet na natin mga ka-aksyon, Action Boy. Sang maayong aga. Kay Miss Seven Heaven, nag-upod siya subong sa aton. Good morning. Kay, okay, ano ni man? Ay, mo pa si Si Sir Alrelio, kung Sir Black, sa mga nagapa, ano ni bala sang business, bala kagawad, bala ka. Ay, hindi ka maka-block sinaw? Hindi ka maka-block? Pwede man, pero mas dasig, tuguro sila. Kalawig sa mensahe ni Mamo ba doon, hindi tigil mabasa. Kay Suzette Plomeda, basada bi Action Boy kung mabasa mo. Ikaw lang nagbasa, analyze. Hindi, pa lang ko kay Balaka, tublang lamba ko si mo. Tiyari pa lang ko kay, ano na si, ay mo presidente, si Dennis Richard Roma. Namin ko bala ang kay, ano ni bala, kay Karen Oderio, kay daw may concern siya, Action Boy. Kay ang bali probinsya, bala na sa... sige, bi Action Boy, explain. Ang nagkakakuan siguro, bala, mga LSIs na bala. Actually, problema sila dito sa Pierre sa Manila. Sa nasiling na naton, under ina sa kay Councilor Cindy Rojas, kung taga Bacolod ka, iniguro to taga Bacolod ni sa, why na siya ginapabayaan? Actually, ara na sila ginapa-process na ni Councilor Cindy Rojas, ining mga nagapabalik diri nga mga locally stranded individuals. Galing kita may mga requirements, do kadamo pa na mga requirements. Bot na pa dangat naman ni sa kay Councilor Cindy Rojas, ini nga problema mo no sa mga ka-aksyon naton dira sa Manila, muna kuno kaya tutos sila sa kuano. Sa kadamo sa problema nila, kuan siya sa problema nila to dito sa Manila. Michael Joseph Hilado, good morning man. Sa kay Lorna Cosca Florentino, dra ka na. Sige. Si Mary Jane Mendoza, good morning kay Lorna Cosca Florentino, Jennifer Bidowa,
Nagapamati siya ang Action Boy sa Kawayanan 1, Handumanan. Alex Fuentes, good morning. Happy Wednesday. Be safe, man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, howdy all. Howdy all. Watching from the big house in Red Wing from Minnesota, love. Good morning, Minnesota. Ay, do gabi ito sa Bongalisela. Good evening, Minnesota. Correct. Kay Eddie Laus, good morning, Action Boy. Kay Daidol, monitor kami di Gyapon ni Nanay Isabel. Diri sa Cane Town, Victorias. Thank you. Thank you, man. Nene Inventor, Aroza. Good morning. Sa Police Station 6, Action Boy, nagapamati sila Subungo. Good morning, Action Boy. Kag Action Dorel. Monitor kami sa inyo, Police Station 6. Thank you, good mga morning, sir. sa inyo. Yes. Sir Bonilla, no? Okay. Police Away na Station. na kung saan Di na siya. nag-schooling siya. Nag-schooling siya. ha. Sa sino subong da? Check tayo ko lang. nagbulos? Check ko lang. Okay. May report na sinagal. Hindi ka nalipat lang kung sino. Ah. Pero may OIC na da subong. Kay Rosalie Minaves, good morning man. Rose White, mayong agad sa Talisay. Okay. Bebeng Pacheco, good morning. Ano na hambal, yaga pamatiin kami di sa balita. Ari kami sa Manila Pier na stranded man sila Action Boy. Sila na galing yung bibing na. Sila na Ahay man. Ate, sige. Standby kita na sa atong mga balita lokal. Dali sa Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Wise. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginpamanaog akong nipagwa na kahapon ni Bacolod Mayor Reveal Junior Dia ang Executive Order No. 60 nga nagapaidalom sa siyudad sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine umpisa September 8 tubtob 30 bilang pagsunod sa Resolution 69-A sang National Interagency Task Force nga ang Bacolod ipaidalom sa MECQ bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Ginasaad sa Executive Order, ipatuman ang odd-even scheme sa paggamit sa home quarantine pass umpisa September 6 tubtob 30. I-regulate sa syudad ang pagsulod ng pagbiyahe sa mga authorized person outside residence o kung APOR. Suspendido man ang public transportation. Sa tion sang MECQ, magluwas sa mga commissioned shuttle services para sa mga empleyado nga nagatrabaho sa ginatugutan ng industriya o kung establishmento. Ginasaad sa Section 7 sa Executive Order nga ginadumili nga mag-operate ang mga negosyo nga yara sa Category 3 kag 4 kag sa listahan sa DTI nga hindi pwede mag-operate sa tion sang MECQ. Magapabilin nga bukas ang mga non-leisure business sa mga malls kag commercial centers apang 50% lamang ang capacity. Magapabilin nga sirado ang Libertad, Burgos kag Central Market sa kada Domingong adlaw para sa disinfection. Ginapangabay sang LGU ang mga ginatugutan ng mga negosyo nga mag-operate tubtob 12 oras lamang. Ginatugutan lamang ang 5 katao sa pagtililipon pareho sang religious activity. Magapabilin sa gihapon ang curfew sa syudad, umpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Ginatugutan sa gihapon ang pagbakal sa makahulubong ilimnon sa syudad, umpisa alas 12 sang udto tubtob alas 6 sang gabi, kag dapat mag-inom sa mga pribado nga mga lugar. Ginapangabay sa transport sector kay Mayor Bing Liradia nga ipa-review sa National IATF pagi sa mga representante nga yari sa syudad sang Bacolod. Ang ilang desisyon nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Bacolod. Sunod kay Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kung undok, luyag nila matagan kung ano ang nanging basehan sa mga opisyal sa national. Agud paidalom sa mas hugot nga quarantine mode ang syudad sa pihak ng Miyerkules o kung subong pangadlaw na talanang pagsapol sa mga opisyal sa syudad para sa assessment. Dugang pa wala makapreparar ang tanan labi na mga drivers nga temprano pa nagbiyahe. Apang ginsaway na sa kapulisan bangod kung basehan ang guidelines sa National IATF. Wala ginapanugutan ang public transportation sa idalom sa MECQ. Palayag pa ni Malacad, wala nag-agi sa husto nga proseso ang pagpatuman sa panibago nga quarantine mode kag wala na pabalo sa insakto ang publiko. Nagpanguna na naman ang syudad sa Bacolod sa may pinakabrabo nga bagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sagin pagwa nga datos sang DOH6 ang Western Visayas may kabilugan nga 299 ka bagong kaso sa 132 ang na-record sa Bacolod. Gina-anunsyo man sa DOH6 ang mga kaso nga na-record sa Negros Occidental nga may 31, syudad sa Iloilo nga may 28.
Probinsya sa Iloilo 26, Capiz nga may 5, Aklan nga may 4, Antique 2, kag Guimaras may 1 ka kaso. Suspendido naman ang voters registration sa Commission on Elections con Comelec sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos na ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sing National IETF ay paidalom ang Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine bangod sa paday nga nagasaka sa kaso ng COVID-19. Suro kay Bacolod Election Officer John Anthony Saril, ang pag-untat ng voter registration ang nabase sa resolusyon con Resolution 69A sing National IETF nga epektibo Setyembre 8 ay paidalom ang Bacolod sa MECQ. Suno kay Saril, nagdagat sa 229 ang nakaparehistro sa ila talatapan noong pisa Setyembre 1 kag kalabanan diri ang mga new registrants. Dugang pa ni Saril sa tion nga magbalik ang quarantine status ng syudad sa GCQ, automatic man nga mabalik man ang voter registration. Samtang nagabot kahapon sang hapon ang 40 ka mga pulis sa siyudad sang Bacolod agud mag-augment sa kapulisan sang Bacolod City Police Office. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, ini sila nagikan sa Regional Mobile Force Battalion nga gindestino sa banwa sang Moises Padilla kag karon gin-assign nga magbantay sa 8 ka outer border check-up points sa siyudad sang Bacolod. Dugang pa, ini ang ginpangabahay ni BCPO City Director Colonel Henry Viñas kag inisyatibo man ni PRO6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan. Ini sila ang ipaidalon sa pagpamuno sang BCPO tubtum matapos ang Modified Enhanced Community Quarantine Mode sa siyudad sa Setyembre 30. Sa dugang nga mga balita lokal, wala pa makilalang bangkay sa isa ka lalaki nga nasapuan sa Purok Malipayon, Barangay 35, siyudad sang Bacolod, agas sang Setyembre 8. Sulok kay Major Juvel Sidel, Chief of Police sang Police Station 1, sa ila inisyal nga pagpangusisa alas 9 sang agas ang nagpadulong sa lugar, ang 8 katuig nga bata nga lalaki nga nagaistar malapit sa lugar kung saliin nakita ang bangkay agud sa tuyo nga mang scrap apang nakibot sang nakita nga may bangkay sang isa ka lalaki sa sulod sang duha ka sako. Rason nga ginsugid niya sa iya amay kagilayon man nagpabalo sa otoridad. Dugang pa may iban man nga persona nga nagaligar nga may nakita sila nga pula nga auto sa lugar. Mga alas 5 sa aga antes pa man nakita ang bangkay. Sa inisyal nga pagpangusisa may pilas sa ulo ang biktima matapos ginaligar, ginlampusan kag ginagibalo pa kon igo sa armas lutang ang pilas sini sa ulo. May araman sang higot nga nakita sa iya siningaliog. Ginpahayag ni Sidel nga wala sang may nakakilala sa biktima kag wala man sang reported missing sa among nga lugar. Ang bangkay ang gindala sa Abbey Funeral Homes. Patay naman ang isa ka mangisda matapos kinaligar na bungguan ang isa kayang dagat sa isa ka roll-on-roll-off vessel sa baybayon sang Kamingawan, Barangay Washington, Barangay Washington, siyudad sa Escalante. Mga alas 4 ang takna kahapon sa aga. Ang biktima ang kilala kay Joe R. Casipe, 29 anyos, pumuluyo sa Purok Pangahuyan, 1, sa amuman nga barangay. Sa blotter entry sa Escalante PNP, nagpadulong sa ila talatapan ang amay sa napatay nga si Enrique. Kaya nagpanugid nga alas 12 ang kagahon, nagpangisda sila sa ianak, apang tag-isa sila sang bangka. Malas 4 kahapon, samtang nagapangisda sila ginaligar ang sang amay nga ginabungguan sang Roro. Nga nagaduag sang pula ang salakayan sa isning nga bata, rason nga nahulog. Giningagaw niya ini nga rescue apang mga isa ka oras na din nakita kag wala na kon patay na ang iyas ni nga bata. Ang Roro padulo sa direksyon sa siyudad sang Sagay. Gintinguan man nga maka-interview kay Police Major Hiljan Despi, ang hepe sa Escalante PNP apang inpalayag sini nga yara sa Philippine Coast Guard ang investigasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa aton mga ka-aksyon sa panahon subong sa inyong normal, ang paghalong sa aton ikay lawas ang dapat ginato niya prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing ka good personal hygiene, ang importante gid. Ganay ginarekomendar ko gid sa inyo ang Dr. Alf Kag sa aton paglikaw sa mga respiratory diseases, ubo, sipon, trangkaso, ang Dr.
Pagdula sang terorista nga abo sa YAF, target sang militar. Samtang Korte Suprema nagdala na sang panibagong schedule sang bar examinations. Detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Sige, good morning luwat sa aton nga mga Facebook followers. Unahaw ko niya na Aksyon Dorso. Kanday migo naton Roberto Juan Bolgalio. Sakay Ambo Dililan. Sakay migo naton Erwin. Good morning dara sa imo Erwin. Edwin Miranda Sr. Sakay Ronnie Vega. Saka kasin ko nga si Kapitan Leopoldo Duran Jr. Ara subong naka-anchorage sa Iloilo sila subong Iloilo. Sakay Remia Garcia, Josephine Murillo Seville, Ems Aboso, good morning Mami Ems. Sige, sa imo dabe. Kay Lenny Dodge, ano naman? GD Lin Guray. Goro. Sabi? Hindi ko makita. Di sa ako. Morning mga aksyon, watching live, please greet sa self ko. Naka-isolate diri sa hotel sa Bacolod. Nag-abot naman gid kagapon from Manila Sweeper Flight, ROF. Salamat sa OWA. Sige, may lang pagpamati. Keep safe gid gyapon bisan ara siya sa naka-isolate action boy na. Kay Jessie Mark good morning action radyo kag sa tanan nga tagpalamati. Kay Elizabeth Gala Kagamala, good morning sir boy and the gorgeous lady Dorel. Please keep safe everyone. God bless us all. Thank you ma'am. Kay Nenen Torrecampo, may aga sa tanan watching from Barangay Banago. Ga upod man tan-aw ang habi ko nga si Teddy Boy nga nagapangapi. Salamat. Salamat mayong aga. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Kay Nico Maria Lozada, good morning action boy kag Dorel. Greet ko lang, Master Onggol nga galitsyon subong. Ay, kanamit sang litsyon ba? Kay Ernesto Regacho, good morning, action, boy, kag action Dorel. Masunod na kada, kaya rin ako da. Kag sa Regacho, Agimit, dra sa La Carlota. Regacho, Barangay Agimit, La Carlota City. Sige, ikaw naman. Kay Melvin Mahinay, kag sa family Mahinay sa Sibukao, Barangay Barago, good morning. Sa kay Ana Marie Rosario, tiga dula dahil, no? Tiga ba, why ko pa matapos basa saka sa EJ Mejorana, Mark Atan Salindo Zamora from South Korea, Daniglo Aldamar Arginal, good morning man, Wilson Teodor, sakay Jesse Apusaga, damdaw ko no sa Fuentes family sang Batad Iloilo, kag Apusaga family sa Pulopandan. Yes. Rosalie Elizalde, hindi tayo live sa then. live ta sa on air? Live ta, hindi ba? Nagbalik na action boy. Ara Basta na. kagapon para gano'n concern. Actually, kagabi, nagbalik na tayo. Maria Gomez, good morning man. Ruth Kozawa. Sige, ikaw na ibe. Kay Zaikiranika Orsena, good morning. Ka-action, ginatamyaw ko Tanalion family. Tanalion, no? Tanalion family, kag Orsena family, nagamonitor sa subong. Watching always kuno in Kuwait. Sige. Kay Dennis, anong ginawaw ni Dennis? May kontra naman sa Blao. Kay Veronica Echauz, good morning. Cheryl Mania, good morning Action Radio, watching from Central Maaw, nga naka-lockdown nga lugar. Central Maaw? Ami ko ang Maaw Barrio lang. Ami ko ang Barangay Maaw lang. Diba basta taga dito saya? Sa din. Ang Central Maaw, ang butang may lockdown ng Central Maaw. Ay, hindi, amo na may pila ka ang Barangay Maaw daw gin lockdown gin ECQ. Tapos may apila ka purok sa ining Barangay Central Maaw ako na do no rearan tanis actually mo. Sige. Kay James Gumban, kalain. Vanessa M. Mayo, hambali James Gumban, Mayo pa di sa Iloilo kay sa Bacolod, pero taga Bacolod ko nga amo na mayor ta sa Bacolod. Ay kalay. Kay Vanessa M. Mayo, wow polka dot. I miss beautiful Dorel. Thank you.
Yes, ma'am, nag-advance lang ko para sa New Year. Kaya baga polka dots ka dapat ko New Year. So, nag-advance lang ko Ranilyn Capero, morning sa inyo, Hindi na Dua. napudjutan lang. Ha? Hindi na napudjutan. Hindi. Game prepara. Charo. Kaya, morning sa inyo, pag-greet ko ng family Capero, sa kag family Naro, sa Mansilingan, Action Boy. Correct. Kay Fe Gayumale, good morning, Action Boy and Miss Dorel. Ginatamyo ako, Tani Gayumale family, kag Amar family sa barangay Kamang-Kamang, Hacienda Victoria sa Banuasang Isabela. Romel Esanes, good morning, my idol action man, Boy Duran. What kalay. Toto Romel, good Stay morning. safe. Ay, kilala, hi ka mo galing. Iba lalaki, hindi mo siya magtawag kung totoo. Kay Perla Barrios, good morning. Dra sa Marapara Heights, Barangay Bata. Diliza Vigno, good morning, Action Radio, watching live from Purok Sigay, Magsungay, Singkang Airport. Sa kapihan ni Mitoy ko Action Boy. Kapita. Salamat. Kay Liza Joy Amoroso. Basta social distancing lang sa kapihan, ha? Yes. Have a blessed morning, Action Boy and Dorel. Happy birthday to my ever-supportive mother-in-law, Yolanda Amoroso. Happy birthday, Nanay Yolanda Amoroso, Action Boy. Kay Gerfil. Gerfil. Good Germany, morning. Philippines na mo. Okay. Gerfil. Kaya siya sumang sa Germany, Germany. Philippines. Ay, puwerte, no? Bongga. Kaya Larry Orcahada, good morning. Kay James Gumban, pandemic, subong dapat buligay, pero ang natabo lockdown, kaya nag-massive testing, pero wala facilities. Sir, ang tabo sa Bacolod. Ang mga... Okay. Sige. Dato Puti, good morning. Action Boy and Dorel listening here sa barangay Nagasi, La Carlota. Keep safe us. Gibutangan nyo nagid La Carlota. Kaligadam, bako Nagasi, aras Japan mo na. Timay lang gid. Very good gid kay Dato Puti. Very Dato kagid. Very Dato. Ronilyn Capero, morning, pakishout. Yes. Okay. Kag sa... Ha? Sige lang. Ay na, Sige. Okay pa. Bata sa Facebook? Lagay gagawin isa na lang, oh. Okay, sige mga kaibigan. Good morning kay Ranilyn Capero. Paki-shoutout yun kay Randy Capero kag paki-greet sa Papa Robert. Happy birthday, subong adlaw. Stand by! Philippine Standard Time, las 6:25. Nakaibalo ka mabalanga sa sininga panahon, importante gid nga halungan ato ni kayong lawas. Sagud malikawan na mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Detalya na sang mga balita nasyonal. Target sang Armed Forces of the Philippines nga madula na ang local terrorist group nga Abu Sayyaf Group sa karon nga tuig. Sa budget hearing sang Department of National Defense, ginpamangkot ni Deputy Speaker kag Basilan Representative Mujib Hataman ang militar sa timeline sa pagtapos ang Abu Sayyaf kay iban pa nga lawless groups. Ginpahayag ni AFP Chief General Gilbert Gapay, ila ginatinguan nga matapos ang Abu Sayyaf kag matapos ang problema sa bugos nga local terrorist group antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2022. Duga pa ni Gapay sa karon ila ginatutukan ang Abu Sayyaf Group nga naga-operate sa Basilan kag Sulu. Una na ang claim sang militar nga Abu Sayyaf amo sa likod sa duha ka separado nga pagpamamba sa Holo Sulu nga nagpatay sa kapin 15 ka mga tao. Samtang ginbulgar ni Gapay nga 8 ka foreign terrorist ang karon naga-integrate sa mga local terror groups sa Pilipinas. Nagtala na ang Korte Suprema sang PETSA kung saan o patigayon ang bar examination. Sa ginpagawa nga Bar Bulletin No. 13 Series of 2020, ginpahayag ni Associate Justice kag 2020-21 bar examinations chairperson Marvic Leonen nga patigayonon ini sa Nobyembre 2021. Dugang pa ni Leonen ang examination period kag venues sa masunod nga bar examinations
ang ianunsyo sa separado nga bar bulletin. Madumduman nga wala gindayon ang bar examination sa tuig 2020 bawod sa paandam sang COVID-19 pandemic. Napatay ang Chief Security ni Bacoor City Mayor Lani Mercado Revilla bangod sa ginalegar COVID-19. Sa unang impormasyon, atake sa corazon ang inalantaw rason sa kamatayon ni Ronald Gorospe, apang kumpirmado nga positibo ini sa COVID-19. Sa Revoluan, nagserbi man si Gorospe kay Senator Bong Revilla Jr. Napag-iangot na ang opisina ni Mercado Revilla sa pamilya ni Gorospe para sa pamig-unong kapaghatag sa bulig. Madumduman na pila kaadlaw pa lang nagligad sa nag-ayo sa COVID-19 ang senador. Nagtaliwan si Sorsogon 2nd District Representative Maria Bernadita Ditas Ramos matapos na nagpositibo sa COVID-19. Ini ang ginanunsyo ni House Deputy Majority Leader Xavier Jesus Romualdo sa plenary session sang Chamber Martes sa Setyembre 8. Naghalad ang Kongreso sang pangamuyo sa nagtaliwan ng kongresista. Sunod kay House Secretary General Jose Luis Montales, nagligad ng Domingo sa nakabaton sila sang report na si Ramos ang nagpositibo sa COVID-19. Si Ramos ay kaduhang nga miyembro sa Kongreso nga napatay matapos sa positibo sa COVID-19. Una na sadto si Senior Citizens Party List Representative Francisco Dato Jr. Stenta ka mga confirmed cases na sa karon ang na-report sa Kongreso. Samtang hindi pagilakip sang Department of National Defense sa ginahimo nga implementing rules and regulations sang anti-terror law ang pag-regulate sa social media. Suno kay National Defense Secretary Delphine Lorenzana, ang ginahimo nila nga IRR ang limitado lamang kung ano ang mga provision nga nakasaad sa idalom sang anti-terror law nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo 3 nga sa karon makatubang sang 25 ka petisyon sa Korte Suprema. Ginpahayag ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Gilbert Gapay nga wala pa natapos sa ang IRR sang anti-terror law. Apang inako nila nga sa karon ginausar na sa global terrorism ang social media halin sa recruitment, resource generation tubtob sa pagplano sang pag-atake. Kag sa katapusan nga balita national, may masobra pa 10 milyones pesos ang nabilin sa kwarta nga wala na usas ang Department of National Defense sa pondo ang inhatag sa ila para sa COVID-19 sa idalom sang Bayanihan to Kill as One Act. Sa budget hearing sa Kamara, ginpahayag ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga 136.9 milyones pesos pa ang uyat nila nga kwarta para sa COVID-19 response nga ila gamiton sa mga masunod nga bulan. Ginatagan ang DND sa 939.3 bilyones pesos sa idalom sang Bayanihan Act sa diin sa nasambit nga pondo 150 milyones pesos ang nagkadto para sa Health Command Center ng Armed Forces of the Philippines, 24.2 milyones pesos ang sa General Headquarters, 14.6 milyones pesos para sa Philippine Army, 45.5 milyones pesos para sa Philippine Air Force, 15.5 milyones pesos para sa Philippine Navy, kag 728.6 milyones para sa Office of the Civil Defense. Ginusarang pondo para sa mga soldado nga na-deploy sa mga checkpoints sa tunga sang lockdown, pagkuha sa Philippine Air Force kag Navy sang personal akon personal protective equipment halin sa China kag pagdulong sa mga ini sa nagkalain-laing nga probinsya sa pungsod kag para sa treatment facilities kag isolation centers sang OCD. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya. Ito yung mamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,